K5 madugay ng estilo sa mga durugista ang paghulog o kung pagwigit sa mga wallet kag ampaw nga may unod sang shabu diriya sa syudad sang Iloilo. Ini ang base sa pahayag ni Police Captain Ryan Price Inot, ang Chief sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU sang Iloilo City Police Office o kon ICPO sa pag-interview naton sa iya. Suno pa kay Inot nga hindi na bag-o ang nasambit nga modus apang nabalahuba subong bangod alerto ang komunidad sa pag-report sa kapulisan sa mga nakitang illegal nga droga o kung ano pa nga illegal nga bulo haton. Dugang pa sini nga ang style diri nga i-drop ang item sa isa ka lugar, picturean kag isend sa manubaligya sa mabakal agud gilayon ini nga malocate. Nahibaluan nga may ampaw nga ginwigit sa Haro Plaza apang ang unod amo ang 20 grams nga shabu. Sa Mandurriao naman nakita ang marijuana kag wallet nga ginwigit man nga may unod nga shabu sa barangay Tabukan. Samtang padayon naman ang monitoring sang kapulisan kag pag-operate sa mga nagaduso sang droga sa syudad sang Iloilo. Yes, dugay naman nga modus, ma'am. Medyo na balahuba lang siya subong kay ang atong mga community is observant. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.